Mga puso, padayon naman yung ginabantayan ng isa ka LPA o kung low pressure area sa sulod sang PAR o kung Philippine Area of Responsibility. Uli hiiningan na siblatan sa nasilangan yabahin sa Eastern Samar. Sunod sa pag-asa, manubong siyan sa sininga mangin isa ka bagyo apang posible nga magpalapit ini sa nasilangan yabahin sang pungsod. Nagaupo din sa ITCZ o kung Intertropical Convergence Zone. Magluwas sa LPA, magapaulan man ang ITCZ sa Southern Luzon, Mindanao kag diri sa aton sa Visayas. Localized thunderstorms naman ang magapaulan sa nabilin nga bahin sa Pilipinas. Base sa datos sa Metro Weather, may mga pag-ulan nga may eksperyensyan sa dakong nga bahin sa isa sang Panay pati man sa Negros. Sa aton mga kapuso, diri sa Negros Occidental kag sa Capiz, mangin alerto sa mabaskog nga mga pag-ulan. May chance man sang pag-ulan-ulan sa dakong nga bahin sa Luzon pati man sa Mindanao.